Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugusan nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Biyernes, Oktubre 28, tuig 2022. Makitan kita live sa mon official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pa sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Ang yutag balita Aksyon and Defense Release. Kag karon sa aton mga headliners, una sa mga balita lokal. Pila ka barangay sa syudad sa Bacolod, may mga evacuees na bangod sa pagbaha. Samtang tanan nga disasters unit sa Negros Occidental, ginpaidalom sa red alert status. Sa mga nagapanguna nga balita national, 31 patay sa landslides kaga pagbaha sa Maguindanao del Norte. Unnecessary suspensions ng klase, ginapalikaw sa mga LGUs. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:06. Detalye sa aton mga nagapanguna nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Amo na po nang si mama wala di eh. Ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot eh. Ako lang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like eh mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang nanay. Tapos ano naman, ublaw ng dason. Brown na dason singa nga pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nang walang ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulong sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga isulat ko kung anong imukon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan ni ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na na makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako daw, ano naman daw. Gusto ko basta hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga makita siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kumpos na eskwela. Primary kag secondary ka na. For bugtaw. I-record sa ang pinanglanong kapatitipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon na siya sa umuwan kung umanaki. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaog ka man rapulong tatugan ko balala. Di siling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo, tiyo mo, ikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod
nga idol ko nga aksyon radyo nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, tiyasaling ko pasalamatan tagi ng aksyon radyo. Kaya pag open sang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang aksyon radyo, ang tanan nga reporter dirakay. Kung wala ako nagapamatik kami sa aksyon radyo, wala kakaabot sa premium sa aksyon radyo. Kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kay ara ko sa aksyon radyo. Maskin gubaon na nakabatik ko. Kaya natanong sa Diyos ang pag-ubay nga pamati ka kay nga mo ito nga pag-abay ko. Fred sa lang agi kaya nga mo ito. Imanak na mo. Dako na bulit siya. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka na. Sige, ano pasalamatan ka? Madami nga salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madami nga salamat sa inyong cellphone sa bong. Dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman, message mo sa iba nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Ti basis lason inyong man time nga makaswerte. Makadaog. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sang istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyong. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo. Kag sa detalye sa nga mga nagapanguna nga balita lokal, naglabot na sa 34 ka pamilya o kung 143 ka individual ang gin-evacuate nga residente sa Barangay Punta Taytay sa siyudad sa Bacolod. Suno kay Barangay Punta Taytay Kapitan Lea Palma nga sa karon may duha ka mga evacuation sites nga nahamtang sa Barangay Hall kag FR Flores Elementary School. Apektado naman sang baha ang mga purok sang Masipag, Anchorville, Mahinang Panon, Bayanihan 1 kag 2, Kapawa, Kaingin 1,
makawiwili kag katilingban. Suno kay Palma, nag-usar na sang submersible agud nga mapasuyupan sang tubig ang mga ginbaha nga lugar. Nagpatigayon naman sang feeding program ang barangay sa mga evacuees kag magapreparar sang palanya punon sa mga residente nga apektado. Kaya usually, baha man lang amon, diferensya mo kay way man hangin. Di napapiding ko na sa barangay, kay makadto naman ko sa eskulahan. Kay 120 peso katawa ang pidingan ko. So napaluto na ako panyapon para sa gabi naman. Kaya may ano kami to, nang gano'n lang ko, kilala ko, ano to kan iyon? Submersible, para pasiyupan ko na lang ang kadapurok. Para pundamintay, para makaantaw. Kaya nasulit sila ito, labalay ang baha mo. Ang kabahin sa pagpahayag sa punong barangay sang Punta Taytay si Kapitan Lea Palma. Sa iba nga balita lokal, ginhingyo na sang City Disaster Risk Reduction Management Office sa CDRMO ang bulig sang Liga ng mga Barangay, lakip na ang nagkalain-lain yung mga departamento kag ahensya sang gobyerno sa syudad sa Bacolod angot sa pagmonitor sa sitwasyon bangod sa Bagyo Paeng. Suno kay CDRMO Head Dr. Ana Maria Laarni Pornan, mayaran na sila sang pila ka mga personnel nga gin-dispatch ang iyang taratapan para sa paglibot sa tagsa ka mga barangay, ilabi na sa mga lugar nga mayara sang report nga pagsaka sang tubig. Padayon man nga ginapalerto ni Pornan ng publiko, ilabi na ang mga individual nga nag-estar sa flood-prone area nga kung mahimo temprano pa nga mag-evacuate agud hindi na mabutang pa sa peligro ang sitwasyon, ilabi na sa tion sang kagabihon. Gin-confirm man sini nga may ara na sang pila ka pamilya nga nag-evacuate sa palibot sang syudad apang padayon sa karon ng ila ginahimo nga pagtipon o kung pagkolekta sang datos. Right now, no, we are having a meeting with the region, no. Orange warning ang akong Bukon of Negros Occidental. And nag-meeting kami with all of barangays because there will be heavy to intense rainfall, no, later this afternoon or sumungad ng ulan na. Ang kabahin sa pagpahayag ni CDRMO Head Dr. Ana Maria Laarni Pornan. Personal naman nga nagpadulong sa tatapan sang DRM office sa bahin sang Old City Hall sa syudad sa Bacolod, si Lone District Congressman Greg Sataya agud hibaluon ang update sa monitoring nga ginahimo sang syudad hangot sa epekto sang Bagyo Paeng. Suno kay Gasataya, on standby na ang iyang mga personnel nga handa sa paghatag sang bulig sa syudad kon kinahanglanon. Nagapangabay ini sa publiko nga kung mahimo padayunon gid ang ila pagbantay o kung pag-aligmat sa sitwasyon ilabi na sa tion sang kagabihon. So, kapanawagan ng kita action art at the same time kapilar mo sa aton sa ng mga kauturan, especially sa mga low-lying areas bala sa makilid sa Sapa, kilid sang Suba, sa Baybayon, nga magpangkit kita, magbantay kita especially karon sa gabi. Ang kabahin sa pagpahayag ni Lone District Congressman Greg Gasataya. Sa iba niya balita lokal, ginmando ni Governor Bong Lacson ang pagpaidalom sa Red Alert status sa tanan nga Local Disaster Risk Reduction Management Councils kag Operation Center sa Negros Occidental bangod sa Bagyo Paeng. Sa typhoon advisory nga ginpermahan ni Lacson, iya ginpahayag nga may mga lugar na sa Negros Occidental nga apektado sa karon sang tropical cyclone wind signal number 1. Bangod sinisuno sa gobernador ginpasaka sa red alert status. Epektibo alauna sang hapon ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Operation Centers sa Panad Sports and Stadium sa syudad sa Bacolod. Iniagod nga mamonitor sa maayo ang sitwasyon sa probinsya, mag-consolidate ang mga reports kag mapasangkad ang koordinasyon sa mga concerned agencies kag stakeholders. Sa idalom sang red alert status, dapat magpatigayon sa preemptive, mandatory o forced evacuation kon kinahanglanon. Ang Emergency Preparedness and Response o kon EPR protocol ang gin-activate man sa Charlie Protocol epektibo o kon effective immediately apang pwede nga maligwat depende sa update angot sa hazard situation kag risk levels. Sa alas 11 nga weather update sang Pag-asa ang Negros Occidental ginpaidalom na sa signal number 1.
Naglabot sa 97% ang hospital bed occupancy rate sa Cadiz District Hospital nga gindesignar bilang COVID-19 isolation facility. Sa datos nga ginpresentar ni Provincial Interagency Task Force o kun IATF Action Officer Attorney Fernando Diaz II, nagapakita ini sang liwat nga pagsaka sang kaso sang COVID-19 sa probinsya subong nga bulan. Suno kay Diaz, ang Cadiz District Hospital may total bed capacity sa COVID-19 nga 87. Kag subong may total occupants nga 85. Suno pa kay Diaz, 45 ka mga pasyente ang na-admit sa mga hospital nga kumpirmado sa COVID-19, samtang ang iba nagapabilin nga suspected cases kag nagahulat sa resulta sang rapid antigen test. Kag sa datos naman sa Provincial Incident Management Team, tubtub Oktubre 27, ang Negros Occidental may 180 ka mga active cases sa COVID-19. Ang Cadiz District Hospital natin, so ang aton capacity is 87, ang aton total occupants 85. So 97% aton nga occupancy rate sa Cadiz District Hospital. Ang kamahin sa pagpahayag ni Attorney Fernando Diaz II. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:20. Santon Plus Gold, isa ka food supplement capsule nga dako ang mabulig sa nagkalain-lain. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa parehas ning mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom, for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa siyudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga siyudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan Mayong gabi sa aton mga ka-aksyon, labi na labi na sa mga ka-aksyon naton nga ang area bla nila is for sure, no, may mga portion sa diri sa Bacolod kag Negros Occidental ginbaha bangod dia sa Bagyo Paeng. So halong-halong gid sa aton mga ka-aksyon, no. Ang subong nga naga-monitor, pwede ka mo kapadala sang inyo nga mga diri mga pictures karon, no, kay para tipon ina naton kag ma-follow up naton sa inyo iatag sa ka mga LGU kay syempre para mabuligan man kamo, no, ilabi na gid ang mga nagakinahanglan sang bulig for evacuation. So sige, good evening by the way kay Ma'am Ana Sinoro, naga-monitor siya sa siniya nga tinion, si John sa Gervasio mayong gabi man, kag salamat sa pagtutok kasi Corns Gariando, hamaya good evening. Action and monitor kami diri sa may banwas ng ilog, subong, gaulan diri maghalong kita sa balain nga tiyempo. God bless. Yes. Amo na ginasiling ko, grabe ang ulan subong. Excuse me. No? Ang pagbunok, no? May mga portion pa kon kaisa, pero kinahanglan tagi Japon maghalong. Sa kay Sir Ray Flores Baryoga, si Mary John Cordova naga-monitor man sa may banwas ang hinubaan. Keep safe everyone. Salamat gid. No, sa banwas ang kawayan kay ina may nabasa kita diri, no. Do grabe na tong baha. Lapit na malapawan ang simbahan Action James
sa dito ya sa may banwa sang Kawayan kag sa Sipalay. Even though masiling kita nga natural na kay balahaon manada kay ti lapit sa lapit sa baybay, hindi no. Kay may mga portion gidya no, may mga portion gidya sang Sipalay nga layo naman sila iya sa baybay pero ti kakalabutan sa gihapon sang pagbaha-baha. Ti kibot kita gani nga sa banwa sang ilog sang nagligad lang gidto, di ba? Do ka mga very least expected naton but then nagakatabo. So importante gid sa aton mga ka-action maghalong-halong gid no. Kung magsiling no, evacuate na lang gid. No kay para man sa aton, 'di ba? Isa man hindi man naton kun kaisa mabasol ang mga ka-action naton magsiling nga hindi na kami danay kaya nga mo di mga gamit mga mo. Pero kung alang-alang na gid, no? Upod na lang, 'di ba? Kung alang-alang na gid, ara na ba nakita na ninyo nga ang inyo nga lugar dira is ang tubig bala, gamay lang na nga likday. Wala ka kabalo kung anong matabo si mo, kag sa imong pamilya, mas better nga mag-upod na lang. No? Kag ang inyo nga mga gamit is safety nyo gid nga daan. Kay in case gid man nga kung mag-evacuate, at least na prepare ninyo, nadala ninyo, na kung gid man magbilin lang dira si tatay abi bilin dira no kay para ma-churo check ang inyo yang balay no kag ti avoid man sa mga kawatan. Amo man lang actually ginakulbaan naton mo kag syempre kung madala mo lang ang sapat, why not, di ba? Butang sa takas. Sakay Ma'am Yvonne Butcher, good evening man kag salamat sa pag-monitor. Sige no sa mga ka-action naton. Thank you so much for the 26,000 viewers, no? So, bunga gabi. Ang iba ni nagabantay-bantay, gini sila sa nga sitwasyon. Kay, ang iban ti, ara na lang sa balay, no? Budlay na nga daan, magwa-guwa ka pa. Kag, pa karon ang mahitabo sa imo. Kay, hindi gidya mapaktan ang tiyempo subong. Kay, do ka, ang pagbaha-baha, ti, bisan kita diri hindi man makalikaw. Sige, si Ronnie Makilan mayong gabi, naga-monitor siya. Tamyaw niya lang kuno si Calbo Dario. Bow, sana all naga-shot na. Sige, Ma'am Lorna Diligencia, stay safe. Yes. Si Ma'am Ellen Sarad, good evening. Salamat sa pagdala sa mga balita. Labas nga balita. Sige, thank you so much, Ged. Halong kita mga ka-action and God bless us all. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ina nga nakatabang sa amin dito. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat na kay nag-abot kita diri sa Purok Kalubihan Boss sa Barangay Mailon. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periods ng mga activities. So nagpasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no? Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo diri sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission diri. We hope someday makabalik kita diri kag makahatag liwat sa kun ano aton nga mas kag sa detalya sa aton mga nagapanguna nga balita national, nagsaka na sa 31 ang ginreport nga napatay sa Maguindanao bangod sa baha kag landslide nga nagtuga o kun natuga sang tropical storm Paeng. Ginpahayag ni BARMM Interior and Local Government Minister Nagib Sinarimbo nga 16 ka napatay ang ginreport sa banwa
banwa sang Dato Odin Sinsuat. Napulo naman sa Dato Bla Sinsuat kag 5 sa upi. Suno pa kay Sinarimbo, 7 ka tawo ang ginreport nga missing sa Dato Bla kag palayag pa sini nga ang bilog nga komunidad sang barangay Kosyong sa banwa sang Dato Odin Sinsuat ang nalubong sa tubig baha. Nanawagan ng Department of Education o DepEd sa tanan nga local government units o kon LGUs nga likawan ang unnecessary suspension sang klase. Agod mapasangkad ang learning recovery. Ginpahayag sang DepEd nga ang klase mahimo lamang suspendihon sa panahon sang public emergency, severe weather disturbances kag kalamidad. Sang mapamangkot ko ng pahayag sang DepEd ang may ginapaiguan nga LGU, ginklaro naman ni DepEd spokesperson Michael Powa nga para sa tanan ang nasambit nga panawagan. Patag ni Powa nga duga nga problema ang unnecessary nga kanselasyon sang klase bangod kinahanglan pa nga magpatigayon sang makeup classes. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, Las 6 Media, inyo ginpamatian nakabugusan nga detalye sa aton mga natipon nga mga balita. Diri lawang sa Action Balita Evening Edition, karon nga adlaw Biyernes, Oktubre 28, tuig 2022. Sa liwatan nyo balita, Action and Defensor Lisay. Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Action Radio number